Kagyari naman ang pangpabalo namon yung pangpa-good vibes sa inyo sininga weekend. Malagaw kita sa isa ka lugar sa may Victoria City. Andi sa mananging kontrobersyal ang mga flood control projects, diri nasuguran sa mga mangingisda sang una ang natural nga flood control nila nga project. Mapati ka mo ba lang ang nagsugod sini sang una, illegal nga nagapangisda sa baybayon. Pero nasuguran niya man ang pagpanangum sa mga bakhaw. Gani, subong, protektado sila sa mga bakhaw, ilabi na kung mayara sang bagyo. Ang istorya sa pagpananom sa mga bakhaw kon mangroves sa siningang mga mangingisda was sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Samtang, istorya naman naton ang pagpanguma sa Domingo sang aga. Sa Are You Agreeable? Organic rice farming naman ang aton pag-istoryahan. Mayara gid man bala sang market para sa organic rice. May nagabakal gid man bala sang organic rice. Maka-income gid man bala mga mangunguma naton pinaagi sa organic rice. Ina mga sabton naton nga mga palamangkutanon sa Sunday sa Are You Agreeable at 7 a.m.